Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:46. This time check is brought to you by Check is brought to you by ACA. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa padagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Yari kita sa ika-3 adlaw sa bulan sang Tigkiriwi. Siling nila kuno Tigkiriwi man. Bulan sang Agosto tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Liwat kita nga mag-inop dalay sa sining udto diri sa aton sining pagpangalagad. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Kabayuntang stay safe lang kita kag tumanon ta lang ang mga health protocol nga ginapatigayon bangod man sining COVID-19. Kabayuntang nga magnubo pagida ang numero diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kamusta mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabaranggayan ga himos na sang panyagahon sa sining udto. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Samtang sa mga kaaksyon ta diri sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kabayuntang Oxlang ang aton sining pagsinalayo kalakip man ang aton sining mga kaaksyon sa oriental side nga nagapamati diri sa aton sining pagpangalagad. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kamusta yang aton sining mga kaaksyon sa Isla Sang Panay sa mga kaprobinsyanan dira sa Isla Sang Panay no sa Rojas, Aklan, Antique, Guimaras kag Iloilo Province, Iloilo City. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan ba? Daw ka kwanto subong hugot nga may ginapatigayon nga pag
wala manggani. Tumutoy di mabatsyagan sining sang amigo ko kay bao kadamo man gyapon sa salakyan bisan pa nga may mga checkpoints ara man sa gyapon ti kay daw halos kalabanan may mga vaccination card naman nga ginapresenta mga kaakson. Aton ibaloon karon ina ang sitwasyon sa unang pagpatigayon sang heightened lockdown, no? Sa area sang syudad sang Iloilo kag probinsya sang Iloilo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay hibaloon ta Wia Bakson Marlon Hidovia mga balita sa Kapitolyo pagkaronan tana dugay-dugay mga kaaksyon samtang diri naman sa syudad sang Bacolod IPM-CDC ginumpisahan na ang isa ka semana nga dry run sa paghakot sang basura sa kagabihon sa main kag secondary roads diri sa syudad sang Bacolod. May isa pa sila kasimana nga dry run sa hakutanay pero mga barangay gaantos siya sang basura kadamo sang basura sa gihapon. Paano ni matatapan sang IPM-CDC man? Ayo, daw ka damo gid sang basura. O sa mga kaksyon tadra i-message bloody sa ato no kung may mga basura padra sa mga areas ninyo kay kadamo sang mga basura nga wala makuha as of this broadcast time. Samtang sabi si Pio naman nga balita ay kabalita ni Aksyon Eden Aboso ini may kangtanan sa salakyan sang ginhold up kagin karnap sa barangay Mansilingan na recover sa barangay 25 sininga aga Police Station 7 padayon ang investigasyon sa pagkilala sa tatlo ka mga hold upper o kun suspect. Samtang balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Brian Morden, mangunguma sa banwasang Kawayan ginpulihan sang mag-amay buno patay. Subo-subo maning balita, no? Samtang lalaki ginlutang sa barangay dira sa banwasang Don Salvador Benedicto patay man. Ay, perting pinatsanay, no? Sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, Philippine Coast Guard, hugot nga ang pagbantay sa mga pantalan, ilabi na sa mga nagabiyahe kag sakay sa cargo vessels. Samtang sa out of town naman nga balita, igabalita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Ini may kangtanan sa 72 anyos nga lalaki patay matapos nga naigo sang nakakas nga guma sang Rio truck. Subo-subo maning balita, no? Nagakakas sang guma sang truck nga ini posible nagpitik guro anong plastada, no? Patay ining 72 anyos. Samtang kapulisan sa syudad sang Cadiz amat-amat na nga nabakunahan kontra COVID-19. Sa balita nasyonal karon dugay-dugay pag may time masipalatan naton or siplatan naton ining balita ini may kangtanan sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte aminadong kulang sa gyapon. Aminado nga kulang sa gyapon ang supply sang bakuna nga nakuha sang gobyerno. Kag maki-update ato sa syudad sang Cebu nagakinanglan sang mas madamo nga health workers kadungan sang pagsaka sang COVID-19 nga kaso.
Kag sa iban pang balita, Senator Bongo nanguna kuno sa senatorial trust rating. So, subong nga tuig mga kaksyon. Aba, kung nagpanguna siya, okay lang na. Importante nga perform siya. Oh, ay kabudlay magpanguna nga wala performance, no? Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 11:56 ang atong oras. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sige, karon dugay-dugay mga detalye sini kay mahinang kalaban sa mga kaaksyon ta nga nagapamati sa sining udto. Karon dugay-dugay lang mga detalye sa aton sinigin pang headlines. Kag karon sa sa aton sining ikaduhang adlaw madro kita sa aton sining SAP anniversary sa ERB, no? Sulit ang papremyo sa Aksyon no Radyo Bacolod. Second day naton subong di madro kita karon sang aton sining winner sang 500 pesos mga kaaksyon, especially sa nagapamati Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. sa mga kaaksyon tadang ngayara sa Facebook page sa mga nag-likes kag nag-share sa aton sining Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod, Aksyon Balitang Bayan numero 1. Thank you gida. Karon dugay-dugay lang ang mga mensahe ninyo plus ang mga greetings ninyo, mga kaaksyon sa mga nag-share kag nag-like sa aton sining Facebook page. Tirahon ta na dugay-dugay. Kag sa mga kaaksyon ta via website sa www.aksonnoradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers ta via Aksyon no Radyo Bacolod aton karon dugay-dugay ina tirahon mga kaaksyon. Sige, daligid lang kaya rin ang resulta ho sa unang draw sang Small Town Lottery. First draw niha sang STL sa siring oras sa siring adlaw mga kaaksyon sang Martes, August 3, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 10 kag 17, liwat 10 and 17. Magbalik ang Aksyon, balita, banat, bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balita. Ayos. Sige, daligid lang ha kay pangtirahon tanan ni anay ho. Ang mga kaaksyon tama lang ang pagpamati kay Liza Joy Elon Amoroso, no? Melchorita Ferrer may lang ang pagpamati kay Huma Lumina, Marilyn Lobaton Ganaden, Barrio Garay, Madam Virginia San Antonio Alpenda, Christine Minyes Villalobos, Anli Minada, no? Anli Minada, ni kun Minyada. Christine Minyes Villalobos, ara naman Erwin Dicatoria Gonzales, Atia Kim Eriman, kay Remar Beranyo Lengoste, kay Clint Avila Morcelio, no? Salamat gid sir, no? And Nieva B. Cantar, salamat gid. Yen Salvador Ladua, Ernesto Santillan, Motoy Bibi, Alin Himutia, Jeneline Huerba, Diding Alojamento, kay Cristina Bernadette O. Planas, Michael Quizon, Herbert de la Cruz, and Maria Katrina, Joel E. Tupan, Richelle Bonilla, Mary Grace Eugenio Fermin, and Elizar Likayan, kay Len Jovi Badayos, Arman Regalado, Cherek, kag narapat Hagurin Ragnar, no? May lang pagpamati. Ang iban sinindi ko na tatapan pa. Sige. Sa mga kakson ta sa kay Jemeline Onabia Larida Lanoy, may lang pagpamati, no? Ibutang nyo lang ding inyo sining mga mensahe para mahatagan tayong talupangod do. Kay Jeld nga Buen Kotsilyo Talipan, may lang pagpamati. Jeld, good morning. Okay, sige. Kay Martina Liling, salamat gid sir.
Glenmark Solar, dara sa Manghanoy, La Castellana, Pamilya Solar, good morning lang. No? Jose Yerson Lapinig Honyo, thank you so much, Gid. And si Mutoy Bibiar sa Sunshine Valley, sa Barangay Estefania. No? Diding Alojamento sa Barangay Antipulo, Pontevedra, salamat, Giding. And Elias Bandada, dara sa KSA, salamat, Gid. Alex Montesa, presentasyan na pisikan sang guma patay na buyong gid ni si Alex Montesa da mo gid na balaan ni sir. Sige thank you gid sir and thanks man sa kay Narapat Hagurin Ragnar, no? Thank you gid Gian Resisio present naman si Suzette Pahimarhen. May lang pagpamati, great lang relative siya sa Manapla, pamilya Julingo, Bolivar, Pamplona, Sigumpan, Diaz, Obregon, and Gallo. No? Thank you, Gid. And, okay, Mary Jane Saludares, salamat, Gid. Okay, Barrio Garre, Suset Alunan, sa kay Mutoy Bibiara naman, no? Elias Bandada, and Randel Kasipi, no? Dira sa Cavite. Pakita miyaw lang sa Abkasa, Kasipi, Purok Mahugani, Barangay Mandalagan, Kasipi family ni siya. Dira sa Abkasa, Barangay Mandalagan, no? Melchorita Ferrer, Alin Lowi Himutia, dira sa Linawon, Kawayan, no? Marilyn Lubaton Ganadin, shoot out lang kay mother niya, Lolita P. Lubaton, dira sa Talisay, Batos, kamusta from Boulevard, Davao City, no? Halin sa kay Marlene Himutia Ganadin. Humalumina, present na siya. Okay, and sa kay okay, dali lang kay gadulubling mga mensahe ninyo. Ileser Likayan, tag-isa lang black call para kasulod man ang iban, no? Iban kay gadulubli daw. Why nagiga monitor ang iban di na pang tamyaw ta pa. Ano man nabi, dapat mag-likes kag mag-share di sila magpadala mensahe, simple gid lang na. Tamyawon ta sila for the purpose nga ano, why man sila ga-monitor to siguro. Oh. Kay kung ga-monitor sila text man na sila. Oh. Sige Eric Rojo Asiado, salamat gid. Arlie Minyada Arlie, Robert Toma, thank you gid. Salamat gid, no? Ayos. O, karon naman ang iban, mahinang kalaban Dali gid lang mga kaakson, standby anay. Manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po
ngayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, puning. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:07 na nga tunuras, 12:07 na mga kaaksyon. Pwede ba nga maghubi na may dadidad na? Pwede. Pagidang isa dito punta na yung mga balita gikan sa aton sining mga patrol reporters sa patrol naton may kangtanan sa Philippine Coast Guard hugot nga ang pagbantaya hugot ginhugtan sang Philippine Coast Guard ang pagbantay sa mga pantalan ilabi na ang nagabiyahe bla kag sakay sa cargo vessel. Siya rin kaundan sa report ni Action Eden Abuso. Sa detalye sining balita, Action Eden. Action Rex, striktong ginapatuman kag gina-implementar sa Philippine Coast Guard ang executive order nga ginpapanaog ni Bacolod City Mayor Billy Lenardia kag pagsulundan man nga ginapatuman ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas matapos ginpaidalon sa hard lockdown ang syudad sa Iloilo umpisa subong adlaw tugtog sa Agosto 8. Pero kay PCG Negros Head Commander Ludovico Librilla, bangod nga wala biyahe ang Fast Track Action Rex gikan kag padulong sa Iloilo vice versa. Ila ginatutukan ang mga nagakarga sa essential goods agod sigurado nga sayuyon ang pagbiyahe, wala sang problema kag nagasunod sa health and safety protocols subong man sa pagsulundan nga ginapatuman sang duha ka alkalde. Duga pa ni Librilla, mas maayo nga kumpletuhon ang dokumento agud wala na sa problema kag masiguro kag makampante ang mga opisyal sa kada LGU nga ang mga nagasulod sa ila lugar ang lunsay hilway man sa COVID-19. Kung maghalin kita diriya sa Negros Occidental, may biyahe pa man ang Lorono Action Eden, no? May araw
Action Rex, may mga essential goods na ginagawa. Sa mga apor, wala na Action Rex, ginapahadubutan. Okay. Oo. Mga essential goods na lang. Oo, pag ang mga nagakarga sa essential goods, Action Rex, ang mga isa lang pahinante ang ginalawan sa ila. May manakay para po kontrolon. Isa man lang actually ni ka si Mana. Lantaon ta sa masunod nga si Mana kung anong mangin status diri. Yes, kabay pa siya Rex manubo-nubo kay Tido damo ko kilala sa Iloilo nga doon nagalalain gid bangod nga pagambal hard lockdown. Istrikto gid pagpatuman Action Rex hindi gid sila makagwa. Galing ti ang sa Iloilo to gani makita taman sa mga pictures dingin padala sa aton di daw puno ka traffic man ganito sila mo. O galing kay ti subong lang sa Action Rex kadlaw ginpatuman ng hard lockdown kasi mabalaan sa wabat yan na nakaroon mag-connect na dito sa may Action Radio Iloilo. Action Rex sa pamusta to hila si Quator kido ang mga kilala ko to yung Action Rex ang mga bigado mo lang kami may magkilalay. Do ambal nito lang alang malago ka gulpe mga Action Rex wala sila yung nakaprepara sa ilang kalat-on mayo lang kani kung tanan maulikid with Action Rex sa ilang kini mga barangay officials sa ila LGU. Way na na yan. Mga ayuda, way na na. Action na din ya. Oo, di isa kasi mana na Action Rex do. Bisan ka palang gaanay ka muna sa imo sila nga asawa kag bana so hindi ka man na mabusog. Kung dugang pa kung may mga kabataan ka mo, do ka budlay-budlay. Abot ka sa nogan ginimplemento sa ang ginhambal. Abot kung may isak si Mana sila ginatag plaso sa mga pumuluyo. Sa National Action Rex na kita pa to, may isa, yung Action Rex ang pagpabalo sa ila. So kagapon lang taman na kabalo mo nga subong adlaw din implement ang lockdown, ang hard lockdown sa ila sa Rex. Ang mga nga, Wisconsin, sa apektado with Action Rex sa sining hard lockdown. Galing kay ang ginapamintar man sa atin, sining mga health experts nga sa amo nga pamaagi makontrol ang nila ang paglapsa Action Rex sa virus. Pamatay na taon PPCG Commander Ludovico Libria. Actually kagina mo sa kanagtawag na ta sa substation dira bread ko at saka sa Banaco inform natin sila nga may executive order ang Iloilo City na wala wala travel from Bacolod going to Iloilo City, ma'am. So, ang paskrap natin wala na biyahe. Pero ang rumoro natin mabating kung natin naman kay ang destinapita naman po yung kung yung employment nila tapos IT. Pero mas maayong ang talaga sa mga mamagaya sa trabaho natin hindi lang ang mga requirements nila para at least hindi maasal lang na makatipon sa mga transport. Balita din sa patrol, ang ka-action ni Action Ida Naboso. Una sa balita ng aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Ida Naboso. Balita gikan sa patrol mga kaaksyon. No? Ang balita ni Aksyon ni Ida Naboso, bilog nga ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Santon Plaza Balsop ang habon nga paragid sa inyo pampakinis, pampaputi sang kutis. No? Lantawan ninyo bla si Sir Elray. Kay puti lang ang kutis niya, gapug ispa. Tungod sang Santon Plaza Balsop mga kaakson
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:16 sa aton oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center, IPM-CDC. Ginumpisa na ang isa ka semana nga dry run sa paghakot sang basura sa tion sang kagabihon. Ba nami ba? Sa main kag secondary roads diri sa siyudad sang Bacolod. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex may 1 week sa karon dry run ginapatigayo ng IPM Construction and Development Corporation o IPM CDC sa paghakot sining mga basura ngayon at main kag secondary road sa Bacolod City. Nga gabi ilan sila mahakot Action Rex sa tutob kagahon, no? So ginapangabay sang IPM CDC nga ang mga tawo ngayon sa main or secondary roads dapat maghaboy sang basura from 6 p.m. until 9 p.m. Action Rex. And then, ang IPM CDC maghahakot umpisa 9 p.m. hasta 5 a.m. sang kagahon na Action Rex. Tama siyang natawag na one-time collection sang IPM CDC sa tiyon sang gabi for secondary kag main roads gid lang mga Action Rex. Ginpahayag din ni Horace Yap, ang consultant ng IPM CDC, nga based sila sa initial assessment since kahapon sa nag-start ang rescheduling Action Rex. May pila sa gyapon ka mga persona nga mga late thrower Action Rex o kung nag-lockout heavy sa 9 p.m. ang pag-aboy sa basura, pero according din kay Sir Yap, since may mga adjustments pa man, kaya ginahimo since bago pagid lamang umpisahan ang pagpatuman tining one-time collection sang basura sa tion sang Action Rex. Ginklaro sini nga wala sang pagbago sa schedule sa paghakot sa basura sa mga subdivision sa mga interior barangay Action Rex kag sining mga establishment. Sa karon ang ginahimo sa IPM CDC upod man sa pagpangabot sa mga barangay officials is gina-intensify nila ang natinang information kag education na campaign para mas mangin aware ang publiko nga once galing nga ikaw sa main or secondary roads dapat 6 to 9 p.m. ang pag-aboy sa basura kag wala sa aga. Kaya ang purpose ni is hindi bala maging eyesore ang basura kung nag-Action Rex kag malikawan ang traffic sa pag-alibot sa IPM CDC sa tion sa aga. Ang mga market naman nga basura team sa gihapon wala sa pagbago Action Rex kay regular man yung ginahakot sa pila kadlaw. Kuna mo na yan, may malugakot man ang assign dira Action Dale, lain man ang sa 6 p.m. na. Yes, no. Sa mga merkado wala sang problem Action Rex kay regular at least mga 4 times or 3 times a day ang paglibot riya sang mga garbage collectors ng IPM CDC. So tubong dry run for 1 week and then next week hopefully kung approve kag maka-adjust na ang mga tao. Response sabi sa mga tao dira ati guro batuno na sang tao Yes, kay next week Action Rex kung maka-adjust ang tanan full operations ang ila tining nga paghimuon. Actually nagdugang sila sa mga additional trips or dugang nga mga tracking nga sa una bala schedule sa aga pero bangod sila nga policy or new strategy detailo nila sa Action Rex ang nag-augment sa gabi para at least hindi ibla ma-traffic sa kunaga. Kaya kung sa Action Rex sa mga bulubudlay, labi na kung rush hour, ang traffic nakabudlayan ng IPM CDC, ang iba nagakawigit, naman akong gabi, at least tulutaw-hay ang lakat sang trapiko. Aling pakayag ni Horace Yap, ang consultant ng IPM CDC. Actually, subong dahil kagairan kami subong, ang gindugangan nato ng mga trips sa gabi, ang mga adlaw, mga trips sa main road, sa secondary roads, kinsaylo nato sa gabi. Nagpadala naman kami sa mga communications sa mga flyers sa aton ng mga barangays na affected na mapadistribute nila sa mga pumuluyo bala. Na nabutang sa aton ng mga flyers na 6 to 8 o'clock sa gabi ang paghaboy nila sa basura. Pagbutang nila sa basura sa mga pick-up points nila. Then after sina, pagka 9 o'clock to 9:30 ang aton mga truck sa IPM mag-start na hakot. Ay pakagahon ng kutay hasta mga 5 o'clock sa aga. So, subong daw ikasikan namon subong ang gindairan siya. Although may ara ko magiging na lugar na sigurong
kumuluyab laway, tumayo kabalo. Mas maitanin, mabulit nilang mga kabalo sa tanan sa mga schedules. Subong, mayara, ma-approve tayo kayo na lang, mayara, pa bilin ka mga late hours bala. Pero hopefully, what everything na for the whole week, mahuman siya namin ng guideline, then full operations kami next week. Okay, so ang dry run good for 1 week ni sir? Good for 1 week ni siya, nga sa mandan na sa mga tao, nga amo na oras ang haboy, sa gamo na ang oras ang hakot sa IPM. Action next na batian, no? Si Sir Horace Yap, ang consultant ng IPM CDC. Actually, na sila sining Facebook account Action Rex, sining bago nga schedule. Kag ako may mga pumangkot sa clarification, may contact number man sila naging billing na pwede pakigangutan sa publiko. May kasabat mo na? Ara kay Doka latest ning post ni Action Rex ining numero na ila sining naging post sila sining Facebook page kaya actually tiyan mo na ang information education campaign sa karon amo ini ila sining gina-strengthen para at least ma-educate ang tao kag maanad na nga kunara ka sa main or secondary road 6 to 9 p.m. ang schedule sa paghaboy sang basura. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang action dahil sa una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Akson no Radyo Philippine Standard Time las 12:22 ang aton oras. Standby anay sa report ni Akson Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial kay yari na sa aton sining linya upod ang DZRH Manila. With former Senator kag karon ti representative sang Taguig Pateros si Senator Alan Cayetano, no? Alan Peter Cayetano. Mangin kaupod tao pod ang DZRH Manila. Kasama ngayon ni Sherwin Alparo, si dating House Speaker Alan Peter Cayetano. Sherwin? Nasa linya natin ngayon isang Kristiyanong leader, abogado at mambabatas na pinagkakatiwalaan ng mga Pilipino dahil sa kanyang integridad at sipag sa trabaho. Sa loob po ng halos 3 dekada ng paglilingkod bilang Cabinet Secretary, 4-term Congressman, 2-term Senator at Speaker of the House of Representatives, ipinaglaban niya ang karapatan ng mga pinakamaliliit at ang pinakanangangailangan. Kilala siya sa pakikipaglaban sa katiwalian at pagtatanggol sa karapatan ng mga mahihirap at nangangailangan kabilang ng vulnerable sectors tulad ng OFW, kasambahay, estudyante, manggagawa at mga may kapansanan. Sa ilalim ng kanyang liderato bilang speaker, naipasa ang Bayanihan 1 at Bayanihan 2 na nagbigay tulong sa mga apektadong sektor at nagpalakas ang ating laban kontra sa COVID-19. Bilang speaker, naibalik niya ang tiwala ng taong bayan sa Kamara kaya napataas niya ang trust rating para sa institusyon. Ngayon naman po ay sinusulong niyang mabigyan ng 10K ayuda ang bawat pamilyang Pilipino para makabangon sa gitna ng pandemya. Ang tinutukoy ko po ay wala pong iba kundi ang Speaker of the House, Alan Peter Cayetano. Magandang umaga po, Speaker. Magandang umaga, Angelo, Sherwin, sa lahat ng ating kababayan sa Luzon, Visayas, Mindanao. At sa ating po mga OFWs all around the world na alam kong suki talaga ninyo sa inyong social media. Magandang araw po sa inyong lahat. Speaker, kukunin po sana namin yung inyong reaksyon tungkol sa muling pagsasailalim ng Metro Manila sa ECQ sa August 6 at ang inyong mga rekomendasyon para mapagaan at ang pangamba at takot ng ating mga kababayan sa panahon ng pandemya. Unang tanong po namin, Speaker, ibabalik na naman ang enhanced community quarantine sa Metro Manila simula August 6 dahil sa tumitinding banta ng Delta variant sa Kamaynilaan at ang mga karating lugar. Noong kayo po ang Speaker, pinagtrabahuhan po ninyong maisabatas agad ang Bayanihan 1 at Bayanihan 2 para matiyak ang suporta at ang ayuda sa mga maapekto ng ECQ noon. Sa gitna ng bagong lockdown, ano po ang dapat maging prioridad at plano ng pamahalaan para matugunan ang mga pangangailangan ng ating mga kababayan, pati na po yung mga maliliit na negosyo sa National Capital Region? Well, Sherwin, sa Book of James sa Biblia, sabi, faith without good works o faith without action is dead. No? Patay ang pananampalataya natin kung walang pagkilos. So siguro ang lesson paulit-ulit sa lahat ng gobyerno all around the world is maging proactive, no? Ang proactive ay kabaliktaran ng reactive. So ang reactive is hihintayin mo may mangyari tapos magre-react ka. Kaya kung naalala mo, Sherwin, nung nasa Speaker's Office po tayo, ang ginawa po nating motto or ginagamit natin na guidelines sa bawat isang gawin natin, yung tinatawag na aim, di ba? Or yung pag may tinatarget ka, you aim for it, di ba? Yung aim, adapt, innovate,
and manage. So ang nakikita ko past a year, talaga naman pong nagtatrabaho yung gobyerno, talaga naman pong minamanage yung sitwasyon, pero yung adapting at innovating, kulang na kulang. Ito pong Delta variant, ilang linggo na po na pinagdaan natin mangyayari. So kung kailan mag-i-ECQ, saka lang sasabihin na humanap ng pera sa pang-ayuda. Alam niyo naman dyan sa DZRH kasi nakailan interview na tayo. Since February 1, nung final namin yung bill sa 10,000 ayuda, tinuturo na namin kung saan pwedeng kunin ang pera. At kahit po ngayon, no, madaling ituro kung saan yung pera. So, I think in terms of mindset, Sherwin at Angelo, ang problema, we're still in denial na parang panandalian lang itong COVID at matatapos na to. At nung dumating po yung bakuna, at nakita natin ang Amerika at ang Great Britain o United Kingdom na hindi na nagmamask, nagno-normal na, akala natin tapos na to. 'Di ba? Alam niyo po sa Biblia, kasi bilang isang Kristiyanong nation, no, at sa mga kapatid din natin Muslim at bilang Pilipino, we always look at things with optimism. Parang sa atin parating mas maganda naman ang bukas. Hindi po 'yun ang ginaranti ng Diyos sa Biblia. Hindi po sinabi ng Diyos na things will always get better o kaya hindi ka magkakaroon ng pagsubok. Ang ginagaranti niya is that His grace will always be more than any challenge that we have to face. But again, kailangan natin ng pagkilos doon. So sana itong Delta variant ang maging hudyat na hindi tayo pwedeng reactive lang. At gusto ko ulitin yung proposal ng 10,000 ayuda. Kaya na to, kaya namin ituro saan kukunin ng pera. And then kung sana nga yung house to house na ipagsama-sama na natin sa isang QR code yung vaccination status, yung national ID, kung may didikit mo rin dun sa QR code yung digital wallet, no, whether Paymaya yan or GCash o kung ano man, para every time we have to give ayuda, hindi na tayo magbahay-bahay. At kahit pa lipat-lipat ka ng address kasi marami tayo kung saan may trabaho, doon muna lumilipat. So hindi natin pwedeng padala cheque or hindi pwedeng padala doon sa house to house. Minsan nakakod ang lahat ng Pilipino, mas madali natin mapapadala. So I'm praying that we will be safe. Sumunod po tayo sa gobyerno. Continue praying for the President and the government. Pero siguro po bilang isang insider at bilang isa sa sinasabihan naman ng Pangulo na parating magsabi ko ano tama at nakakatulong sa gobyerno, I think it's time that we start being proactive. Wag ko ano lang yung problema kahapon, ngayon lang natin naasikaso. So, tapusin natin to sa ECQ, pero ano ba next sa problem after that? So, katulad ngayon, yung magsasarang mga negosyo, pagka natapos yung ECQ, ilang grupo na naman yan ng negosyo. So, meron po ba tayong dyan? Meron po ba stimulus? Kasi yung ibang bansa meron, so why can't we be as proactive as the other country? Tama ho. At importante na sana nga ay lahat i-plansya ng maayos para sa ating mga kababayan. Pero sa isang usapin pa rin po, nakita natin yung magandang performance ng atletang Pilipino sa Olympics. At marami ang nagsasabi na labis na na-inspire ang mga atleta natin matapos makakuha ng gold medal itong si Hidilyn Diaz at sa suporta ng lahat ng Pilipino. Mukhang ang momentum pong ito ay nagsimula sa pagiging kampiyon ng 30th Southeast Asian Games noong 2019 kung saan kayo naman po ang naging chairman ng Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee. Bilang isang sports advocate, ano po ang masasabi nyo sa magandang ipinakita ng ating mga atleta sa international competition ngayon? Alam niyo, simula sa pagkabata, Sherwin at saka Angelo, di ba, parati tayong tinuturuan. And for me, very important po ang Christian values at saka yung spiritual side, di ba? Kasi yung katawan natin mamamatay. Having said that, I've always looked at sports as one way of uniting us regardless kung ano religion natin and one way of teaching us yung tamang values. For example po, di ba sa school, tinuturuan tayo maging competitive sa iba eh. Hindi masyadong tinuturo yung teamwork. Pero sa sports, matututunan mo yung teamwork. Sa school, kung mali ang barkadang napili mo, yung drugs, paninigarilyo, sugal, tambay na unproductive ay ituturo sa atin. Pero sa sports, ninigarilyo, manatletin, no? So whether it's passion, commitment, sacrifice, nasa sports yan. Ang kinatutuwa ko po talaga,
yung storya ni Heidelin ay hindi storya ng instant na pagkapanalo, pero tuloy-tuloy na sakripisyo, perseverance, iba't ibang klaseng persecution, iba't ibang klaseng hirap, no? Pero ipapakita talaga yung fighting spirit ng Pinoy at makikita talaga pagmamahal ng Diyos. So, ididikit ko lang po sa DepEd yan, ha? Bago ihiwalay kasi yung TESDA at saka CHED, dati DEX yan Department of Education, Culture and Sports. Sa sobrang kailangan ng pondo at kakulangan ng pondo at yung paglaki ng population, nag-concentrate tayo sa math at saka sa sciences, no, sa technology, na maganda naman. Ang problema, yung pong part that make us human, no, the soul part, yung culture, yung history, music, arts, sports, medyo napabayaan. So agree ako na kailangan natin ng grassroots sports program, pero through DepEd din po yan no? And katulad niyan, yung going back to being proactive. Nakita ko lahat ng reforms at ako naman ay hats off, saludo ako kay Secretary Briones. But having said that, yung sinasabing school opening sa September, ano ba magiging school opening? Ang mga classroom natin are for 45 students, pero alam naman natin 55 to 60 ang karamihan laman sa highly urbanized areas. So ang ating bang schooling ay Monday, Wednesday, Friday, and Tuesday, Thursday, Saturday para kalahati lang? O eto by half day? So again, no, whether we talk about sports, we have to have faith, but we have to be proactive and we have to do what has to be done to do it. That's why nga binild natin yung facilities sa Clark and hopefully sa bawat region sa bansa. At kaya nga po nating hinahataw ang pagkagawa po ng Philippine Sports Academy. Pero katulad din po ng science high schools na all around the country, meron na yung mga cities and hopefully later on hindi lang regional pero provincial at saka municipal level. Ganun din dapat sa sports, no, na lahat ng school ay may grassroots sports program na kompleto sa gamit, di ba? So sana Sherwin at saka Angelo, maging inspirasyon tong lahat yung performance. Hindi lang ni Heidelin hindi lang yung nagkamedalya. Lahat po, katulad doon ni yung skateboarder natin, si Didal, no? Isipin nyo, first time sa Olympics, tapos number 7 in the world. That's a tremendous feat and that should really inspire all Filipinos. Ako, maraming salamat po, Speaker, sa oras na pinagkalob niyo ulit sa DZRH sa inyong pong mga opinion at sa inyong mga salubin po sa mga iba't ibang usapin sa ating bayan. God bless you. Maraming salamat po sa inyo and please stay safe. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, DZRH, kag sakay House of Representative, dating Congressman, Senador Alan Peter Cayetano sa interview sining Udto, no? Congratulations sa gyapon sa kay Nesty Peticio, nagtapos sa silver medal sa Tokyo, Japan or Tokyo Olympics, no? Matapos nga naluto siya sang kaengkwentro sini mga kaaksyon, no? Congratulations kay Nesty Peticio nga nakakuha sang silver medal sa Tokyo Olympics sa sining nga mga inoras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kantuan tanay si aksyon na Marlon Hinubiyari din na siya. I-check ta siya bisa balita ni aksyon na Marlon Hinubiya. Ini may kang tanan sa sining mga negrense nga fully vaccinated sang COVID-19 vaccine, no? Naglabot na sa 123,734 as of kahapon, Agosto, mga kaaksyon. Ibalahon tabing report ni aksyon na Marlon Hinubi. Aksyon, Mar? Aksyon, Rex, pag-ulaman natapos di ang kuanawa. Ang bakunahay? Press conference, no? Press conference. Kalau kasakuan Deo sa nawan ini sa tanan. Okay. Tingala ko gapo-apo gid ka timing gid gawa. Sige proceed lang. Actually making present nga dato si Provincial Administrator Attorney Reyfrando Diaz na second. As of kahapon isa August 2 at 2021
nga padayon nga vaccination program. Dili kita sa ginatawag nga fully vaccinated, no? Mayara dali nga kanamuon sang first dose, mayara second dose. Dali kita sa fully vaccinated. Busilingon, ang kanamuon sa mga negrosanon nga nakatapos na gitya. Pagkuna, kontra COVID-19, nagkalain-lain na nga masahi sang Bakunakson Rex. Palang kita sa priority group ng kuhan nga A3. Ang A4, kung mga essential workers, nagligad lamang ng adlaw ang pisahan. So, jutay pa lang kag wala pa sa natipon nga datos angot sali. Sa kabugusan, 123,734 amuning kadamuon na sa mga tao dari sa Negros Occidental nga nabakunahan. Gamay pa rin nga porsyento hambal ni Diaz. Kay ang target Axonex sa kadamuon mga 1.4 million ka mga tao. So kung percentage sa paghambalan porsyento, matupa pa lang ni Axonex sa 8% pa lang. 8% pa lamang, so tuman pa ini ka jutay. Di kita sa A1. Ang A1, amo na sila mga frontline healthcare workers bla. Fully vaccinated, 18,628. Ang may pinakadamo, dali nga nabakunahan halin sa may sudansang sagay, 1,593. Ang A2 naman, amuning Senior Citizens Action Rex, 36,483, no? 46,483. Ang may pinakadamo dari Silay City, 3,423. Ang A3, ito ang kanang senior citizen. Ang A3, amuning person with comorbidities. Damo-damo, no? Naglabot sa 68,623. Ang may pinakadamo gyapon Silay City, 7,563. Ang gamay Action Rex ka percentage kung priority group ang pagkahambalan, ari sa senior citizen, ari sa A2 Action Rex, kaya ang target niya kadamuon 119 female, ari pala sa 36,000 masupra Action Rex, so mga 30% pa lang ni ambal ni Atty. Diaz. Ang rason, mobility. Kag may aragi hapon, mga senior citizen nga hesitant gyapon Action Rex, no? Nagapangduha-duha gyapon kung wala may bintaha o disbentaha para sa ila ang pagpapakuna kontra COVID-19. May ara sang tikang nga paghimuon ang ato sa gobyerno provincial ari si Atty. Diaz. Tapos na ta sa A3 ang aton jutay nga backlog or gap ara sa A2. Your citizens no mention tagit man budlay ang ilang mobility, and I think do ang hesitancy do ara pagit sa mga senior citizens na, no? So there are some steps, no, on the part of PHO to conduct a campaign, no? Katuan nila ang mga lugar nga kinahanglan medyo convincing o pagpaathag kung ano ang pagpakuna kag anong iya sila nga benepisyo para makonvincer sila na magpresenta sa ilalawas kag magpaboluntaryo nga magpabakuna, no, sa vaccination centers sa LGU man or diri sa aton sa Negros residences. Samtang sulit sa itong kahapon tagal-report natin nga pagpaiway, wala madayon nga continuation ko tani sa pabakuna sa Negros residences gamit ang AstraZeneca para sa first dose. Ginpalayag sa bong lamang nga aga ni Atty. Diaz nga magapalayag na sa Webes, no? So, pwede sila makabalik na Webes kay set na ang date. Sige, hon Action Rex na atong 700 bala magkakaramuon sa vaccine is first dose ang AstraZeneca. Pagkaroon talang sa hapon na interview na muna lamang madugay Negros Occidental Governor Bong Lacson angot sa latest sa Delta variant sa bahin sang siring waranding bla ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang hindi mabakunahan kontra COVID-19. Di kagawa sila siring abali
Ay reaksyon mo na patanawan dara si Governor Bong Lacson kag iban pagisiri nga mga balita. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang aksyon na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:41. Dire kita nay sa aton sining SAP anniversary sa ERB. No? Sulit ang papremyo sa Aksyon no Radio Bacolod. Sino naman ayan ang mapilian, magabutan sa sining udto sa ngalan. No? Sa aton sining draw lots, mga kaaksyon. Anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot-tukot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Dari kita sa aton sining SAP anniversary sa ERB. Ang sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. 500 pesos ding nagkataya ho. Sinong mapalaron? Ari na siya. I-check ta siya. Hello, Mayong Udto. Hello, Mayong Udto. Mayong Udto. Oh, sino ni? Vicente Sanz. Si Vicente Sanz. Pila edad mo, sir? 68 na ko. Temprano pa, bata pa. 68. Taga din ka gani, sir? Taga Central Maaw. Taga Central Maaw. Di layo-layo sa basyudad sang Bago, no? Oo, permi ka ga pamati sa Aksyon Radio? Oo, pamati ko subong. Sino subong ang ginapamatian mo? Si Rex Cantong. Anong programa? At BBB. Ba, katahom. Ano pagid nga programa ang ginapamatian mo din? Ang Action Hotline. Action Hotline? Oo. Tapos ang firing line. Ba, Action Firing Line? Oo. Tiyan mo lang na? Tapos ang kwan pa. Ano pa? Ang Night Patrol. Ba, Night Patrol ni Action Eric Magbanwa. Tinanong ginaobra mo subong, sir? Ati way na kay senior na. Ba, tida lang sa inyo balay bulig-bulig dahil, no? Oo, diri na lang. Sige hindi na ako magpadugay. Kumo nga nasabat mo man ang akon pala magutanon kag nakahatag ka man sabat. Salamat gid, sir. 500 pesos ang imo sining padya. Sige, thank you gid. Thank you gid. Anong mahambal mo, sir? Salamat gid sa Aksyon Radio. Okay. Thank you, gid, sir. Paabuton mo ha kay padala talang ng 500 pesos para nga sigurado malabot dira sa imo. Salamat, gid, sir. Kag congratulations. Thank you, gid. Thank you, gid. Salamat, gid. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-off kag bantayat nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat sa Aksyon Radio. Aksyon no Radio, Philippine Standard Time, las 12:45 ng aton oras. Congratulations sa kay Mr. Vicente Sanz dira sa Central Maaw, Bago City. Congratulations ang imuon lang naton mati kita kada programa diri sa Aksyon Radio Bacolod kag gumay entry kamo di basi kon kamo ang magabutan, no? Tiyawat pa man ang 500 pesos, di bla? O 500 pesos ang premium ninyo nga mabaton sa aton sining SAP anniversary sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon no Radio Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Dali kinang standby na sa report ni aksyon na Brian Morden sa Nokpo kag report ni aksyon na Eden Aboso plus ang atong sining mga out of town reports. No, may tisianay kulang balang imo sining alawas ang ari pagido magluwas sini malakay Daligid lang mga kaksyon, matagtaray pila ka mga commercials, balikan kulang kamo sa dinigid lamang madugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo ngang katapos ang... Ayos, sige, daligid lang ha, kay ba, do nagkuhan ko ho, dali lang, no, kay nano ini. Sige, daligid lang, congrats sa Ana Sinoro, sinong na-congrats yan ni? Salamat gid Ana Sinoro, kag kalakip man sa kay Dennis Richard Tibor Roma, dara sa San Enrique, salamat gid Dennis, and Alex Montesa, pamilya lumugdang sang Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan, ka pamati na yung pamilya, ne? Dapat raw message man di sila, parang sadyahon tani. Kay Andoy Patanaw, may lang pagpamati sa Barangay RSB, no? Kalin sa kay Lok Nicor. Thank you so much, Gid, no? Sa kay Jeld nga ba Buwan Kotsilyo Talipan, congrats tatay. Itong nagdaog ta, no? Salamat gida. Rona Rihida Traba, happy 51st birthday sa cousin ko si Jose Luis Rihida. Kag happy 100 kadagdugay naman ni gali. 119th, no? Happy 119th IFI anniversary sa tanan nga Aglipayano, no? Halin sa kay Rona Rihida Traba. And BHP Mother Moranti Chang. Salamat gid. Thank you so much, no? Paul Spot, Dino Alik, Jane Solgon, baylang nga pagpamati, Madam Elizabeth Malaka Gamala, sa kay Lunila Tarosan, Rochelle Fulgencio Susana, and Lisa Joy Ilon Amoroso, may lang pagpamati. Ariel Kabatak, thank you so much, Gid, no? Rijantan Villalondra sa LGU Victoria, salamat Gid, Rijantan Villalon. And Buwan Kotsilyo Pamilyo sa Old Baliwagan, di na sa San Enrique, ne? Kayo, Tay Benedicto, salamat gid, halin Dumangas, fully vaccinated kag negative swab test, pwede lang ka sa Kairoro Dongka Bridco Port. Pwede lang na, i-check lang to kag i-presentar lang ang swab test. Ayos. Joseph Pacifico, dra sa Mayor's Office, may lang pagpamati. Erwin Trestiza, no, sa pamilya Trestiza and Jaime, no, salamat gid. Halin sa Kabangkalan, Hel Javier Menda Raab, no, watching live from Australia. Thank you gid, Minda Raab. Edgar Pilayo, salamat gid. Raquel Villafuertes Martinez, no, dragali sa airport subdivision ka pamati gida, Budha Martinez kag iya asawa si Pinky Martinez ga monitor gida adlaw-adlaw. Ginatamyaw ko na sila. Salamat gid, Raquel Villafuerte Martinez, no? Jinky de Alagdon, may lang pagpamati Jinky. Mabaling Anlin sa Barangay Agisan, thank you gid, no? Michael Vincent Solidomo, thank you so much Michael. Si Maria Corazon Gomban, salamat gid. Christy de la Cruz, thank you gid. Tamyaw lang ako nanay si Linda de la Cruz ga pamati gid sa halin gali sa bata. Bata iya nga si Christy de la Cruz. Okay. Thank you gid. Donald Cabasag, no? Thank you gid. Pelton Lipora, John Resicio, salamat gid. Julius Lomberto, ga pamati si Sir Julius Jols Lomberto sang LCC Bacolod. Tamiyo lang da sawa ko nga by guwapa sang Barangay Sibucao, San Enrique. Si Ana Lisa, ga monitor gid sa imo subong. Salamat gid Jols Lomberto, no? Ang kay Glee Mark Solar ni nga taga Manghanoy blas la Castellano damo gid sang text mo yaw. Ni nagdubli send ni or hungod ni sa buot, no? Glaymark Solar, liog ta check sang imo sininga mensahe.
Kayen Salvador Ladua, may lang nga pagpamati, kun ba na nga si Amado Lunglong Ladua. Okay. Gamonitor, Gid. No? Thank you, Gid. Okay. Ayos, sa ilotadis dalo mo, may lang nga pagpamati kay Vicente Escobar, no? Taga Magalyon. Thank you so much, Gid Vicente Escobar. Si Alvin Mar Soles Tamon, may lang nga pagpamati dira sa Mansilingan. Alvin Mar Soles Tanom, no? Tamon. So, okay sila sa Tianggi. Okay. Ayos. Sige. Ayos. Daligid lang mga kaksyon. Standby anay. Manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwala na traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa Subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwala na traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa Subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa ni Matinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. So, cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Desisyon 2022. Radyo Philippine Standard Time, la 1:04. This ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio.
Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 5 na nga tunuras, may lang pagpamati sa kay Joy Hinoves Glorioso Canoy, no? Salamat kay Joy Hinoves Glorioso Canoy, no? And sa kay Vanessa M. Mayo, ara siya, monitor sa Rochester, Minnesota, no? Vanessa M. Mayo, no? Sige, kantuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden, inimay kang tanan sa mangunguma sa banwa sang Kawayan, ginpulihan sa magamay ho, buno, patay. Kag lalaki ginlutang sa DSB, patay man. Yaring kauntan sa report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon, Brian? Aksyon Rex, tagtag sang buno, ini isa ka mangunguma, matapos ginpulihan ini siya sang mag-amay. Nagluntad ining insidente dira sa may sitio Ginubatan, Purok 9, banwas ng Kawayan na kahapon sang aga ini. Ining biktima ginkilala sa kay Marjon Publicar, 32 anyos, samtang ang mga suspitsado diri amo si Romilo kag Romeo Basilio. Ang amay amo ni si Romilo amo ning bata. Sunod rin kay Police Lieutenant Colonel Norberto Barnisong, hepe sang Kawayan PNP, may mga away na ni sila nga daan, pero way panahibalaan sila kung ano gitbing motibo o anong ginawayan nila. Nagkahapon, nag-abtanay ini sila sa kalamnan. Dito may confrontation nga nagluntad, lalisay, tob-tob nga pinulihan, kabuno sila yung mga suspitsado ang biktima. Ining anak sa karon nagsungka, kagin na sungka ini sa mga public officials, pero ang amay at large sa tob-tob sa sini nga mga tiniyon. Pero ginaprepara naman ang kaso, batok sila nga duha, kaso iyang murder action Rexa. Was bigyan suspect. Nabutan dahil sila sa may tarang na yun, sa mga sila kasi marayong mga sila doon. So, nabutan dahil sila sa talapnan. Tapuwa pa kung ang taanay. Sa nagpot sa muna, may na. Ang payag ni Barniso Angot Asiri. Dito naman niya sa banwasang Don Salvador Benedicto, isaya ka amay diriho ang ginbaluhang kahapon sa hapon ini. Ang biktima gintilala diri sa kay Gaudioso Alforque, 55 anyos, taga Purok Pinuayan o kung na Purok Humayan, Barangay Pinuayan, banwasang Don Salvador Benedicto. Sa pag-iimbestigar diri ni Police Corporal Arel Cañete, investigador sa DSB PNP, kining biktima naglakap di lamang adjacent sa ilang siringa puloy-an, kag ang mga residente nakabati nga may lupok-lupok. Ang mga kabataan sila nagwa kag pinangita nila dito na sa nasapwan ini nasambit iya nga biktima nga may mga igo na kagwala sang kabuhi. Naka-recover diri ang kapulisan sa isa ka balines kag duha ka basiyo sang kalibre 45 sa crime scene mismo. Ang bata sa dong mga 2012 sining biktima ginuthang kag napatay man, pero ang suspisado sa na dakpa na kag na priso. So diri sa kapulisan ginaangot nila ang pagtiro sa bata niya sa kag subong action Rex pero ano ang kang tanan. Nagkatuli si Pagdita po siya ng identify naman ang sir, ang content body si Gaudioso Alforque si Bayon. Sige tayo 5 anyos sir, may kasado nagsisilipima sa Kawayan. Why pa rin makilala ang suspitsado tugtog sa sini
nga mga opinion. Pakaronan sa ibang nga balita, gikan sa Lokpo. Action Brian mo din report una sa balita na saksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Brian Morden. Life Extension na Vitamin D3 Kantuan tanang balita ni Aksyon Eden Abuso sa BCPO maki-update tamay kang tanan sa sining salakyan sang ginhold up la kagin karnap sa barangay Mansilingan na recover sa barangay 25 sining aga Police Station 7 padayon pang investigasyon sa pagkilala sa mga suspect. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eden Abuso sa BCPO. Aksyon Eden. Action Eden? Oh, din si Action Eden. Oh, sige. Samtang way pa si Action Eden Abuso sa BCPO. Kantuan tanay balita ni Action Roger Gotib. No? Mapakadistan na yan. Parang sigurado, no? Kay ara nang aton sining Iloilo nagahulat na si Action Mario Hilonggo. Ara na si Action Eden, do kahinayaw. Action Eden? Oh, proceed. Signal. Sa talana nga usikaon sang kapulisan sa Police Station 7. Hindi mayong signal mo, Action Eden. Dawara ka sa bubukid. Oh. Okay. Okay ba? Good. Oo. Nasa record sa Station 7. Ang CCTV footage sa Barangay 25 matapos na recover sa lugar ang Toyota Wigo nga salakyan naging dala sa tatlo ka mga holdapper sa robbery kagping nga insidente nga naglutad last dos kaina sa Kagahon sa Barangay Mansilingan, syudad sang Bacolod. Barangay Station 7 Commander Captain Elmer Bonilla una action next palapit ang isa sa tatlo ka mga holdapper kag nagbakal sang soft drinks antes nga magdeklarar nga hold up. Dugang pa nagparalak sa naraksarakta ng isa ka hold-upper, gintayaan ang armas ang tag-iya sa restaurant na Sandaya Patrick Gilles Pub, 20 anyos, pag-Pearl Joy Dikinya, 26 anyos, ang pag-ginaligal na wala sila sang benta, bakit payment ang iya. Signal daw, hindi gid maintindihan din isang malparahi Action Indri. Ayun. Hindi maintindihan Action Eden. Ga progiot ang signal mo daw pamatyaga ko duwara kas na bukid nga porsyon sang kanlaon. Oh, do hindi makuha ng imo sining linya. Oh, daligid lang kay na utod ka. Ara na nga to sining partner sa Iloilo, si Action Mario Hilonggo Actionens. Ara na siya, ga-connect na. O, sige daligid lang, Action Eden Abuso. I-plastara na yung imo sining linya. Bawang balita ni Action Roger Gotib, Action Rofo dito. Daw maalangan gini. Welcome, Iloilo, may hapon, Action Mar. Ayong hapon, Action Rex. Medyo akan ang kita na itubong sa silver nga medala. Kaya sinaway gigit palad si pitisyo Action Rex kontra sa
taga Japan to, si silver medal ang tanay, Abdol. Gani man okay na Dol, basta importante may ginaaning medalya, bala, bisan silver o kung bronze man da. Pero may balantayan pa kita, Dol, may isa, dua pa ka boxing, bala mong nabilin kag para sa gold ini, Dol, ambot kung makatigayon kita sini, pero makabay pa nga maani sa aton sining pungsod ang gold dahalin sa Tokyo, Japan, Dol. At yun, dumapa si Carlo Paalam sa men's flyweight kag si Yomer Marshall sa men's middleweight. Assured na sila sa bronze medal pero lang taon pa kay may hampang pa, may sambuwa pa, Abdol. Gani man kay daw silingko daw may hawig ka mo ni Marshall Itsura ti silingko basi kon magka-gold na ta sini, Dol. Daw, paano mo nabalaan nga kahawig kami kaya naka-face mask ako, Abdol? Amo gani daw may anggid lang, Dol, kung magtakilid siya, kung magtakilid ka man daw piho na, daw ikaw man si... Okay na ko na, importante lang nagatindog la, Abdol. Gani man importante ka nagatindog sa kamatuoran, Dol, Pero ang balita diri sa amon, Dol, kamusta dira sa Iloilo, Pero ang balita di sa amon, daw normal man lang, parte sa COVID-19, normal man lang kag naganubo ng kaso diri sa amon, kabayunta nga magsigi-sige na. Kag may salakyan man nga ginhold up, kag ginkarnap kagabi sa area sang barangay Mansilingan, pero na-recover ni sa barangay 25 diri sa city proper lang subong nga agaho. Padayon pa man ang investigasyon kung sinutong tatlo ka mga hold upper to nga nagdala sang salakyan sang biktima ni Dol, no? Kag may mangunguma man di sa kawayan ginpulihan man sa mag-amay buno, patay man, kag may lalaki man sa DSB nga ginluthang man, way man makilala ang suspect, patay man ni Dol. Terrible nga mga balita sa inyo Diri sa amon sa Iloilo, before kita magtabiray nga duwa, ginadiscuss namon din yung aksyon na Jeremy Ventar kay kahapon hindi bala nag-initial ko sa imo nga ang Iloilo City magapatuman sang hard lockdown. Kaya na-discuss namon ni aksyon Jeremy Ventar kay effective subong adlaw August 3 ang Iloilo City nagapatuman sang hard lockdown santo sa Executive Order number 70 nga ginisyo ni Mayor Treñas. May mga report sa kita with aksyon Jeremy nga si Mayor Treñas naghinyo sa LTFRB nga mauntat biyahe anay ang public transport sa Domingo, Agosto 8. Ugaling kay ginatry namon nga malabot bala ang regional director sang LTFRB gali kabudlay laboto na bot yung biga panago ni basi ko na sa inyo, Abdol. Ginasigahom namon nga wala di siya, why di siya magkakadto mo panatani ng pamangkot ko nga mauntat biyahe dolaw anong kinalain ni sa Domingo, way nakalanon ng tao, pauntaton pa biyahe. Nano ni Dolhaw? Sinutuyo na dire, Abdol, nga limit ang movement ng tao, sa pagwa sila mga balay, gakadto sa mga kundiinda, dire sa syudad sa Iloilo. Ang sinutuyo nga, iuntaton na isama lang ni Kadlaw, Agosto 8, ang public transport, pero ang mga private, ang mga salakyan niya, okay man, Abdol? Sige, bisan sa amon dis kon Domingo do jutay nagidman ding galadaya kon Domingo mo bisan di na paguntatan kay ang guwasang mga salakyan di daw ay nagidman do la kagang ibante daw ara naman lang sila puluyan mo do na kuha naman lang sila magguabla nga gasto pa na diri na lang ta sa aton balay ambot na sa inyo da kung gaguluwa pa kamo kung Domingo di amo na may lockdown da matabo way biyahe sa Domingo pero proposal pa man lang na ang LTFRB ta wala gid tingog-tingog dahaw opisina ya Abdol sang LTFRB araya sa ganina likod sang LTO no ganina nga barangay Quintin Salas no ara sa Quintin Salas pero ang regional director ya bot ko di nagapanago basi ara sinyo da way takbalo kon di nagapanago nga buho Abdol. Sinong direktor sang LTFRB
ko gani kilala, kaya daw talaga mas malaka ni ma-interview. Bati ko kuno daw si Director Richard Osminiane, Abdol. Si Osminya gali amo manggani. Ambot ko nara pa na siya kay nagligad paning sinimanang pamisyon ko kay Action Art daw wala gid mabatian ang tingog yambot kunara pa na siya sa opisina ninyo o kun way man di sa amon di kay ginapangita namon. By the way, Dol, ano ning natabo ni sa pulis kagang mga health personnel ni nga nagsabtanayo bangod nga daw nagpamalibad ini nga batunon ang pasyente sa ilang gindalabla, Dol, nga hospital ni or nano ni? Oo, baw, kagabi na lawig ang kita mo makita mo siguro sa video kay ina nga mga lapit-lapit 6 minutos mo ang pagbayluhanay sa konversasyon sa tunga sa isa ka medical personnel sa Governor Niel Tupac Memorial District Hospital sa Barotac Viejo ni kag sa pulis nga si Police Master Sergeant Hitron Paterbonia. May gindala sila nga pasyente, ginkarga sa patrol, pasyente nga kinanglan sa first aid kay involved gani sa rambol o sa isa ka insidente sa Banwasang Banate. So ang Banate, ang pinakamalapit nga hospital, amo ni ang hospital sa Barotac Viejo. Kaya natabo, gindala nila dito kagabi, kay sa tinutuyo nga mahatagan sa first aid kagakurasyon pero sa kaluoy sang Diyos sa Abdol, sa kalawig sang ilang konversasyon, wagid sang may natabo nga hatag sang first aid sang medical personnel, kindala na lang nila balik, dala nila sa ilang sentro to dito ginatagan sang first aid, Abdol. Ahay, kaluoy man ti kabayuntang mayo ng kaimtangan niya sineya sang ti apisar nga may pagbais-bais manda sa inyo. By the way, Philippine Coast Guard namon diri sa Negros Occidental hugot ang pagbantay sa mga pantalan din namon ni Dol. Ilabi na sa mga nagabiyahe sa kaibla sa cargo vessel sining mga frontliners man kag amo man lang allowed nila diri mo alin sa Iloilo, Dol. Amo na di subong ang patakaran ng Philippine Coast Guard asto sa biyahe nga hindi essential ti wala gid guro, Dol, way gid tsansa nga makatabo kami dra sa inyo sa Iloilo, Dol. So hindi man lang kamo essential nga magkakadto di paiway nyo na lang anaya kay ti budlay man magsagay ka travel subog kita pa may mga guidelines sa may mga guidelines nga dapat i-comply before ka mo magatabok di, Abdol. Amo gani man, Dol, nga ginapiho na namon kung way man lang kami sang dapat nga transaksyonon kag kaladtuan daw within this week ti paiway lang anay kabay pangara lang sila sa ila sining nga mga puluyan pero daway na gidmana kay bisan nga amon nga chief sang isa ka fast craft na di si Mr. Carbon Blas ang MBCCI do. Why naman siya gida kung anong mando sang Iloilo siling niya sundon tana kung wala biyahe paiway tanaan nay ho isa man lang kasi mana pagkadason nga si mana lingko ba sigun kuha naman why naman biyahe bla pero may biyahe man, Dol, hasta na lang sa Domingo na ihan, Dol. At depende sa sigone kay man ang issue ya sa quarantine classification sang LGU ya sa LGU probinsya man no o po na syudad at natural ang National Interagency Task Force no mo ni sila nagapagwa sa naga-recommend sa quarantine status sa isa ka syudad o po na probinsya. Depende pa na kayang ang extension sang ECQ nga quarantine status sa Monde sa pasapit sa City pagka siguro on or before sa ngapit sa City siguro magwa naman ang panibag-ong quarantine status sa Monde, Abdol. Mayo gidol kung magasta lang pizza 8 bla kamuda pagka 9 bisan paano makagios na blang tao dra kag kami man din di man kami di problemahan, Dol, kay kadamo man sa mga kaaksyon tang plano nga magtabok damo sa Iloilo. Di ko magamuning sitwasyon
mas maayo lang magpahuway ikaw anay kung hasta lang Domingo dol mas maayo na kag kabayuntang hasta lang sa Domingo kaya ang paghiho mo pagkadto sa mga kinanglanon mo to kag mga importanteng mga transaksyon dol mapiot man dol mo di ba? Oo natural yung mga kanagtuan mo tong kinala mo lang nga dapat mo kantuan to kag bisitahan nila hindi ka bisita kay tiga pang-alag-ag ka kay basi kung ma-updown ka sa mga guidelines sa idalom sa isisyo nga quarantine status sakdol. Amo na gani dol ang buot ko sing ganon ang kaladtuan mo nga tama gid ka importante basi malangan ka blahaw. Mayon na lang na. Subong ang sitwasyon sang Iloilo nyo da naglakalaka gid man sa lakyan pero kay na daw kita ko to sa mga accounts to daw gaglinutok pa to. Nga traffic sa mga border control naman kay sido kuno sa border control. Ang diriya sa downtown tawhay pero ang problema sa mga border control kay may ara sang gintanta nga mga border control points sa halin sa southern part sang Iloilo dire ka may border control da sa Muhon Arevalo kung dire ka sa central part ari man sa Ungka kung dire ka sa central northern ara da sa Tagbak. Medyo daw amo na nga mga lugar ang medyo tama ka traffic Abdon. Sige kabayontang bisan paano matuma na sa mga motorista kung wala man ang sang dapat nga kaladtuan mas mayo nga sa balay tanalang tama tinera hindi na tawag salipa ka pang lugayawan kundi man to kadto pero daw lang ko dolo malisensya ko dol simo daw gasinyas na akon nga trafficking di dolho. Sige away problema pero subong pa lang daan malisensya ko simo kay basi buwas ko na maalang-alang ako kay may importante gid Abdol. Hindi gid mapaiway Sige dola no problema kung sinod ang masalili anay simo da hotiki lang ko dola. Atiway problema. Sige, salamat gid Abdol, salamat sa Action Rex Kantong sa aton. Salamat gid Action Mario Hilonggo sa aton sining Taya broadcast upod ang Action no Radyo Iloilo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ara pa si Action Eden, balikan ta siya kay daw kanugon to sang report niya to tong salakyan kay ngagaon talang ni siya dali gid lang mahulam lang ko sang orasan tadi kay Action Wilma sugato no kung magkatigayo kita si Action Roger kag si Action Rofo di taga standby pa man ho sa piyaktang nga linya ambot kung pwede pa ni kido ginapanghilo talang ning orasan ta ho. Action Eden Nabuso sa patrol. Action Eden. Yes, Action Rex. Good and clear na. Daw masanag na. Okay, daw sa Singapore ko to ginamo. Pasensya kita Action Rex. Pero usisa, una to Action Rex sa Police Station 7 ang CCTV footage sang Barangay 25 natapos na recover to yung naglambo to yung Action Rex sa Barangay 25 ang Toyota Wigo nga salakyan kagindala sang 3 ka mga hold-upper sa robbery kag carnapping nga insidente nga natabo kagina mga alas 2 sa may Barangay Mansilingan, syudad sang Bacolod. Hambal ni Station 7 Commander Captain Elmer Bonilla, nagpalapit Action Rex ang isa sa 3 ka mga hold-upper kami sa lakyan man sila mo di auto man sila Action Rex. Nagbakal sila sang soft drinks. Pagbakal soft drinks Action Rex paghatag sa iya nagdeklarar siya nga hold up galing kay hambal sang tag-iya nga si Patrick Ledesma kag Pearl Joy Dikinia. Wala sila sang cash, bangod nga online payment lang sila Action Rex sila mga order. Nagpanaog pa gid ang isa ka hold up Action Rex kag gintayaan sang armas ang duha. That's why nga ang ginkuha na lang 2 ka cellphone, 1 ka laptop kag ang yabe sang ilang salakyan nga nagapark sa restaurant, sagwa sa restaurant. Wala labot sa ila Action Rex na timingan sa momento nga tion ara ining Grab delivery driver nga ginkilala kay Ray Calvario. Gintayaan man ini siya sang armas kag ginkuha ang cellphone, motor kag masobra 10,000 pesos nga benta sining Grab driver. Matapos makuha ang mga kagamitan kag kwarta, nagpalagyo mga suspetsado sa wala mahibaluan nga direksyon. Gamit ang isa Action Rex 3 sila mo, ang isa gamit ang ila mismo sa lakyan,
Ang isa gamit ang Wigo nga ginkuha nila sa ilagin holdapan, kag ang isa nagsakay kag ginmaneho ang motor sang iya kag Grab delivery driver. Sa karon Action Rex padayon pang investigasyon sang kapulisan sa insidente nga nagluntad kag pagkilalaman sa mga suspetsado. Pamatinaton si Captain Elmer Bonilla. Bali ginbili lang nilang driver na yung tagiyas ng salakyan. Yes, Action Rex. Tapos gindala nilang salakyan pa barangay 25 da. Correct. Pero ang na-recover, Action Rex, amo lang tong salakyan, ang motor wala. Kay salakyan kag motor? Yes, Action Rex, salakyan, sang tagiyas ang gindoldap, kag ang motor sang Grab delivery driver, nga haraman to, amo to oras. Grabe, no? Tidi na natong motorya? Ate, amo pa na Action Rex, ang ginapangita, kay ang sa Mansilingan, kuno nga CCTV, buron mo. Ang sa Gonzaga Street, sa sa barangay 25, tanaw nila, kung maklaruhan sa Action Rex, at least, kag kung maibaluan, kung diin to dayon nagpadulong, ini mga suspetsado, ti hayahay sila Action Rex, kitag isa sila din sa lakyan ginadrive. Ang isa, ang ilagin sakyan pa kadto, ang isa ang Wigo, ang isa ang motor. Na. Pamatiyan na ito Action Rex sa makadali si Captain Elmer Bonilla. Gamay lang ito, pikitigin ko. Sa pagkaon mo, pasado alauna, may reported rin sa station. May isa sa mga online dito yung muligyan pagkaon, buti delivery, inundap sang tatlo kating sa Street. Pakaronan, Action Rex, ang iban nga kabahin sa pagpahayag ni Sir Bonilla, kay padayon pa man ang ilang sini nga investigasyon. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Eden Abuso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. No? Wala nga lang gid ang orasan to. Hindi gid malabutan kay Action Roger kay Action Rofo dita. Wala nga lang gid. Pero pakarunan ko lang ning report ninyo. Karona sa iban nga public affairs program sa hapon kay Action na Marlon Hidovia, kay Action na Brian Morden, kay Action Eric Magbano. Standby lang kamo dira mga ka-aksyon. O sige, kailangan lang nako sa tiyempo. Mahatag tanay commercials, daligid lang mga ka-aksyon. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Panahon nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:36 ang aton oras sa mga kaaksyon ta area na ihog. Mga kaaksyon buwasa, mabalos lang ta kung magkatigayon kita buwasa. Promise, sige, salamat gid sa inyo sa nga pagpakigupod. Kita kids kita buwas mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dili ginamang malugay upod kay aksyon Wilma Sugaton. Sa kinanda na ko ang inyo sa kaaksyon sa kanginan, Aksyon no Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.